Long weekend, may plano na. Kung wala pa, himos na, lakata diho. Inisa, sining episode. Talagsa lang ni maka long weekend, gani road trip ta. Inabala sa hindi mansyado kalayo, pero makarelax ka sa view kag, makakapi-kapi kag makakaon makadali. Inabalang lugar nga, sa dalan pa lang, may matahom na nga view. A few years ago, nagtrending ang lugar, bangod pag-o sa panulukan, gindagsa sang tawo, pati bukid, nag-traffic. Ini, ang Barangay Biaw sa Binalbagan. Subong ligwa na, nakaayo na ang overflow pasaka sa lugar. May mga pahibalo na nga bawal ang magahod nga mga tambutso sa motorsiklo sa barangay. Ang Biaw sa tuanay kalayo gid katama sa kaon kay hindi sementado ang dalan. Pero sumugod sang nasimento na ang dalan. Hapos na lang, mga 15 to 20 minutes nga drive halin sa Binalbagan proper, malapot na ang Barangay Biaw. Sa 2021, sa pagsaka namon sa Bambi Falls, amo pa sining sitwasyon sang dalan. Pero bangod sang tourism highway nga gin-construct sa Department of Tourism, nangin masulhay na ang biyahe pasaka sa ibabaw. Popular diri sa Biaw ang Hermit Mountain, ang bungyod sa igad sang dalan nga pwede mo sakaon para makita kag ma-appreciate ang 360 degrees nga view sa lugar. Ang ini nga ibabaw sang bukid na palibutan pagid sang kabukiran. Gulpi lang nagtuluhaw ang mga kapihan sa lugar bangod sang tawo nga nagasaka diri, pero subong ililisip po na lang ang nabilin. Isa na diri ang REMS. Mabilin ka lang sa motor kung salakyan sa idalom. May gamay lang gid nga sa kaon. Kag sa ibabaw, may kalan-an kag kapihan. Pwede ka sa sulod, pwede ka man sa agwa. Samtang nagakapi-kapi ka o kung nagakaon, amo sini ang imo nga view. Kamaisan inisang una ha, take note, nga himuon lang kung tani nga campsite para sa mga kaupod nila sa simbahan. Sunod sa tag-iya nga si Helen Diaz Romano, wala di sa una nagakadukay kabudlay katama. Pero sa nasemento na ang dalan, nakapalapit na gid man siya diri. So amo ta ni plano para sa youth camp mo ta. Ti amo to nga nagdagyaw da sila. Di daw may dalan-dalan na da pababaw gin saka masang mga tao diri. Pag nakita nila nga di kanami gin masang biyo, may mga talanuman na da mairas pa na dagan. Oo. Tapos paano nagkadto sa punto nga nag-amo ni nagkapihan nagkalan-an? Di wala man kusir kay Primero. Sang nagaano kami nga nagahawan-hawan kami so yung mga tao nagsalakat way pa man na da yang heart yaw. Do ba pan pa lang di ang mais namon bago pa lang man to na ano. Lagi patam na namon sa amon man di mga kauturan. Tiyan mo to nga pagkakuan na siling kami nga may grumo ubra ta diyan ay
daw kapihan na gamay kay parang ang tao daw kadamo sang kasaka. May tambayan lang. May tambayan, may pasilungan. Kag sang nadala na nagid, nag-amat-amat na kinadto ang tao diri. Gani, napinsaran nila nga magbutang sang kapihan, kaya mga tao sang una, wala pa silungan kung maglagaw diri. Nag-amat-amat lang gid ang tanan, halin sa daw tulda-tulda lang, subong amo na sini ang itsura sang kapihan. Hindi na amog siya nakadamo sang tao kung ikumpara sa nagsikat ang lugar, pero may mga nagapamasar gid sa gihapon, ilabi na kung weekends. Subong nagasigi-sigi ang road construction. Gamay na lang gid, makalapot na ang dalan sa may Bambi Falls. Actually, makit-an mo na ang busay halin sa area nga tinapusan sang sementado nga dalan 2 weeks ago. Ginapaabot ni Helen nga kung mahumana ang dalan, rekta pa busay, liwat nga manumbalik ang turismo sa lugar. Kung magnami pag ginading dalan kag maglapos na gito sa aton nga ano Bambi. Ati siguro ang mga tao mabalik na mga prasang una. Okay. Sina. Kaya mo man ang ako ginamat-amat ko lang man din mga kabulakan man lang nating ako niya gito. Pero kanami. Kanami ni nga tanong mo. Kay tahom sa mata dahil kabulakan. Kaya siling ko sa ulima ano gid man kami sang amon nga kamsay. Sa wala pa makakadto sa Bambi Falls, amo sinihing itsura sang busay. May malapad nga area nga makapahulom-hulom sa tubig. Mataas katama ang ginahulugan sang tubig. Ang bilog nga area, nag-agaw-agaw ang color orange, green plus ang blue nga tubig sa busay. Daw ka enchanted ang vibes ng lugar kung ari ka diri. Siling sa municipal engineers ang binalbagan, before matapos ang tuig, ginapaabot nga mahumana ang dalan. Nag-set aside naman sang pondo ang LGU para sa maintenance sa Siningan Highway. Ginapaabot na sa pagkahumana sang dalan, liwat nga mabuhi ang turismo sa Barangay Piao. Padayon lang kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripig ni Rumeng.